kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Masako na sa karon na pagpanghanda sa mga state universities kag colleges para sa limited in-person classes. Ini matapos nga ginaprubahan sang CHED ang pagbalik sa klase sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 2. May report si Nico Delfin. Sa sining nga mga litrato sang Technological University of the Philippines, makita ang pagdevelop sa mga laboratories kag iban pa nga mga school facilities. Pating mga banyo, wala man makaluwas sa ginihimo nga mga pagbago para malikawan nga malatnan sang COVID-19 ang mga estudyante kag manunudlo kung magsugod na ang in-person classes. Suno kay Eric Maluoy, Campus Director sang TUPV, humalin pa sang nagligad nga binulan nangin masako ng pamunuan sang TUP Visayas sa pagpanghanda para sa liwat nga pagbalik sang klase. January next year we can start na already the face-to-face for the engineering and engineering technology and the College of Engineering Technology and the College of Instrumentation and Control. We're going to come up with a schedule pa mo. Not everybody can be accommodated at once for the face-to-face laboratory. Exactly ka laboratory ka, ang scenario ng need is there will be, depende sa space sa laboratory. Maybe there are 10, maximum of 10. Ini matapos nga ginpahanugutan na sang Commission on Higher Education ang limited in-person classes sa mga kolehiyo nga yara sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 2 panubo. Ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang yara sa Alert Level 2. Dugang pa ni Maluoy, mabudlay ang mga ginihimo nila nga adjustment pero ila ginalauman nga sa Enero masugda na sang kolehiyo ang limited in-person classes kung maaprobahan na sang CHED, Department of Health kag Local Government Unit ang ila application. Actually, it's very hard. You cannot really compromise laboratory learning, especially if you are engineering and engineering technology. 90% of the skills that you acquired really is in the laboratory mo, workshop. And difficulty arising from difficulty learning like actual difficulty learning that you can get in the industry, you can get also in laboratory mo. So kung wala hands-on, wala gadya. Ang College of Medicine kag College of Nursing sa University of St. Lasal ang magasugod na sa limited face-to-face classes sa Nobyembre 22. Ang USLS, Southland College sa Kabangkalan City kag Northern Negros State College of Science and Technology sa Cadiz City ang pila lang sa mga bulutuan nga natagaan na sang Certificate of Authority sang CHED para makasugod na balik sa klase ang mga estudyante. May pila pa ka mga pribado nga kolehiyo sa Bacolod, nalakip na diri ang kolehiyo San Agustin Bacolod ang natalana nga iga-evaluate sang CHED, DOH siyag tiglawas sang LGU para man makapatuman sang limited face-to-face classes. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.